Unahin naman kita sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo na makita sa John chapter 6 halin sa 25 pakadto sa 59. Malawig ini nga bahin sa bala nga kasulatan, pero ang ato nimong subong amo ang pagkuha lamang sa mga verses nga aton kinahanglanon. Pero ibili na kon sa inyo akon may tion kamo inyo gid nga basahon ang bilog nga kapitulo sa John chapter 6 agod nga makuha ninyo o kunaton ang tanan nga mga kaungdan sini. Ang John chapter 6 kuhaon naton ang iyang background jotay agod nga mahangpan naton ang bug-os nga hinahambalan diri. Sa sini nga kapitulo nagsugod ang istorya santong tion nga si Kristo naghimo sang isa kadako nga milagro. Kagini nga milagro amo ang pagpakaon niya sang mga 5,000 nga mga tao alin sa 5 lamang ka gagmay nga tinapay kag 2 ka isda. Pero sa pagkatapos nila kaon may sobra pa nga mga 12 ka basket. Kag tungod kay mga tao nakakaon kag nabusog, nagplano sila nga si Kristo himuon nila nga hari. Agod nga kung maghari na si Kristo, hilway ang pagkaon nila bisan hindi sila magtrabaho. Kag tungod sina kung diin si Kristo magkadto, ginapangita sini nga mga tao si Jesus Christ. Gusto sila magsunod kay Jesus Christ kay maathag nga ang ilang tinutuyo amo nga makakaon sila. Wala sila sang tuyo sa pag-alagad sa pagsimba kay Kristo, kundi ang ilang tuyo nga masugata lang ang kinahanglanon sang ila nga lawas. So sa kation ginpamangkot nila si Kristo sang pagkitanay nila kay man ginapangita nila siyempre nagkitanay sila liwat. Nagpamangkot ini nga mga tao nga gusto magsunod-sunod kay Jesus Christ. Din nila kay Kristo, Ginoo, san-o ka lang mag-abot diri? Ang pamangkot nila medyo gin-ignore ni Jesus Christ. Kay Kristo naghambal sa ila sang matadlong. Siling ni Jesus Christ, ginapangita ninyo ako tungod kay nakakaon kamo sang tinapay nga libre kag gali kag 2 ka isda kag nagkalabusog kamo. Kag ang ginhambal ni Jesus Christ sa ila akong gid basahon sa 27 John chapter 6 27 kag nagasiling diri ang Bible, hindi kamo magpangabudlay tungod sa kalanon nga nagakapanos, kundi magpangabudlay kamo tungod sa kalanon nga nagatiner kag nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ini nga kalanon ihatag sa inyo sang anak sang tao, kay siya ang ginhatagan sang Dios nga Amay sang kahom kag otoridad. Amo ina ang ginhambal ni Jesus Christ. Ang ila pamangkot, Ginoo, Sir, san-o ka lang nag-abot dire? Pero ang sabat yan ni Kristo lain kay sa ilang pamangkot. Ang siling ni Kristo, nagapangita kamo sa akon, nagasunod-sunod kamo sa akon, tungod kay nakakaon kamo. Kag ang siling ni Kristo sa ila, magpangabudlay kamo, agod maangkon ninyo ang pagkaon nga wala nagakadunot. Ang pagkaon nga wala o kung ang pagkaon nga wala nagakapanos. Kag ini nga pagkaon nga inyong pangitaon siling Jesus Christ, amo ini ang pagkaon
nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kagasilin ni Kristo sa ila amo ini, kag ang makahatag lamang sini nga pagkaon sa inyo, amo ang anak sang tao nga ginpadala sang amay. Kung sa aton pa ang ginahambal ni Kristo sa ila, nga ang may gahom kag otoridad sa paghatag sinang pagkaon nga wala nagakapanos, kundi nagatiner kag pagkaon nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Amo siya, si Kristo, nga ginpadala sang amay, kag siya gitagaan sang amay sang gahom kag otoridad sa paghatag sini nga pagkaon nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan sa mga tao. Kag namangkot ining magkatawhan nga ginahambalan ni Kristo, silin nila ti ano ang dapat namon nga himuon agod nga makaangkon kami sa sining pagkaon nga wala nagakapanos kag wala nagakadonot kag ini nga pagkaon nga nagahatag sang kabuhi. Ang sabat ni Kristo sa ila amo ini ang kabubuton sang amay nga dapat ninyo himuon. Kinahanglan nga magtuo kamo sa ginpadala sang amay. Kag ginami ni Kristo amo nga siya agod makaangkon sang pagkaon nga wala nagakapanos kag wala nagakadunot, dapat sila magtuo kay Ginoong Hesukristo. Okay? Ang siling sa mga katawan kay Jesus Christ amo ini, siling nila ti ano nga milagro ang imo nga himuon agod nga magtuo kami sa imo. Amo naman ang pamangkot sa mga tao kay Jesus Christ. Kag gindugang sa sini nga mga tao ang kasaysayan sang mga Israelinon. Kung ato nadumduman nga mga Israelinon, amo ini pinili sang Dios nga mga tao, kag amo ini ang ilang mga kaliwat. Sang una ulipon sila didto sa Egypt, pero ginpagwa sila sang Dios kag dalon dito sa Kanaan, ang duta nga ginsaad sang Dios sa ila. Pero nakaagi sila sa nasiling nga deserto, wilderness, isa ka lugar nga mamingaw, kag dito sa amo nga deserto nagtinir sila mga 40 ka tuig ang mga Israelinon. Kaliwat sa sining mga tao nga ginaistorya ni Kristo nga nagaupod-upod sa iya. Ang siling sa mga tao, siling yati ang Diyos naghatag sang pagkaon, tinapay panawag nila, mana. Dito sa Old Testament, makita nimo na sa Exodus chapter 16 kag 17 ang among istorya. Siling sa mga tao, ang amon mga ginikanan, gintagaan sang Dios paagi kay Moses sang tinapay nga natawag mana, sulod sa 40 ka tuig. Kag ang ila buot nga si Jesus Christ man dapat maghatag man sila katulad sang mana nga ginatag sang Dios paagi kay Moses. Okay. Si Kristo naghambal naman sa ila nanungod sang tinapay, pero ang tinapay naman nga ginamin niya amo ang iyang kabuhi. Ang siling ni Kristo sila, okay, ang inyong katigulangan ginatagan sang Dios ang mana, pero ari iyang special nga mana o kung tinapay nga dapat ninyo kaunon. Siling ni Kristo sa ila, ang special nga tinapay, amo ini ang tinapay nga nagatiner kag nagahatag sa inyo sang kabuhi. Kag ginsunod ni Kristo sa paghambal sa ila, nga siling niya, isa iniyak special nga tinapay, kay ini nga tinapay halin sa langit. Okay? Hindi iya ginhimo diri sa duta, kundi ini nga tinapay halin sa langit. Mga utod mahampan naton diri,
nga ginaliso ni Jesus Christ ang kamatuoran halin sa ordinaryo nga tinapay, ang mana nga ginkaon sa ilang katigulangan dito sa wilderness, ginaliso ni Kristo sa espirituhanon nga tinapay sang aton mga kabuhi. Espirituhanon nga iniya nga tinapay amo ang makahatag sang kabuhi. Ang tinapay ya didto sa wilderness nga ginhatag nga amo ang mana, ginhatag sang Dios agud nga mabuhi sila. Pero ini ang tinapay ang ginamin ni Kristo, espirituhanon tinapay, naghalin iya sa langit. Amo ini ang ginhambal ni Jesus Christ. Siling niya, ini nga tinapay nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan, ini nga tinapay halin sa langit. Kag tadlong ni Kristo sa paghambal sa ila, nga siling niya, ako amo ang buhi nga tinapay nga naghalin sa langit. Halin sa mana nga leksyon nga padalagan ni Kristo, ginhambalan sila sang tadlong nga ang matutuod nga tinapay nga padala sang Dios halin sa langit amo siya, si Kristo. Kag ang panawag ni Kristo siyang kaugalingon, sila niya, ako amo ang tinapay nga naghalin sa langit. Ako ang buhi nga tinapay nga naghalin sa langit. Aton diri kwaon ang jutay nga pagtulunan sa aton mga kabuhi. Kay man kung kaisa bisan mabasa pa naton sa Bible, nga ang Bible nagatudlo sa aton nga may langit kag may impierno, pero do hindi naton kaayo makuha ang kamatuoran. Daw may ara nga pagpangduwa-duwa sa aton. Kag nakapamangkot pa kita kung kaisa sa aton kaugalingon. Nga nagasiling kita, ano may langit gid man ayhan? O kon ano may impierno gid man ayhan? Aton na inanabatian kag aton nabasa sa Bible nga may langit kag may impierno. Pero nagarason bagid kita sa aton kaugalingon, kag nagasiling nga daw hindi ko sina makaintindi kay wala man sing halin sa langit nga nagpanaog diri sa duta nga naghambal nga may tutuod gid nga langit kag may tutuod nga impierno. Wala bala nimo ba makuha? Si Kristo dire sa sini nga pagtulunan naghambal. Siling niya, ako amo ang buhi nga tinapay nga naghalin sa langit. Kag makita nimo ina sa John chapter 6 verse 51, 51. Si Kristo mismo amo ang naghambal nga siya halin sa langit. Ako amo ang buhi nga tinapay nga naghalin sa langit. So wala sigrason kag hindi matuod ang ginasiling naton nga wala sing isa nga naghalin sa langit nga nagkari nga naghambal nga may langit. May ara si Jesus Christ mismo, ang bugto nga anak sang Dios, halin sa langit. Pag abot niya di, nagpanudlo siya. Amo ini ang ginatudlo ni Kristo. Nagpanudlo siya sa mga tao nga nagasiling, ako amo ang buhi nga tinapay nga naghalin sa langit. May iban pa nga porsyon sang Bible nga nagapamatuod nga may langit tungod kay ginabalik-balik ini ni Kristo. Kung tanawon pa ginaton ang isa ka okasyon, ginambalan niya ang iyang mga gitutunan, agod nga iyang mga gitutunan hindi magpangasubo. Kay paghambal niya si Kristo, dali na lang ilansang mabanhaw kag magbalik sa langit. So kung magbalik na si Kristo sa langit, ginabatyag niya nga ang iyang mga followers, disciples, apostles, magapangasubo. Siling ni Kristo sa ilamo ini. Hindi kamo magkasubo, salig lang kamo sa amay, salig man kamo sa akon. Sinya sa balay sang akon amay, ara ng langit. Ginambal na ni Kristo, sa balay sang akon amay, may madamong hulot o kon mansion. Siling ni Jesus Christ. Magauna ako, magaaman ako sing hulot para sa inyo,
magabalik ako liwat, kuwaon akon kamo, agod nga kun diin ako, didto man kamo. Si Kristo naghambal sing matag sa iyang mga disciples nga may langit sa balay sang akon amay, sili ni Kristo. Kung ako mamangkot sa inyo, ti ano sa pamatyag nyo, si Kristo nagabutig. Silin naton, ti wala kay Kristo ya. Kung ano ginahambal niya, kamatuoran. Naghambal ang Bible nga si Kristo amo ang kamatuoran. Wala siya sinahambal nga hindi totoo. Nan kon magsiling kita nga si Kristo naghambal sa gusto, patihan naton ang iya ginhambal. Ang siling niya, ako ang buhi nga tinapay, halin sa langit. Ginhabalan niya iya mga apostles, niya hindi ka mo magkasubo. Salig lang ka mo sa akon, sa balay, sang akon namay, sa aton palangit, may madamo nga hulot o kon mansion. Inaamo ang mga kamatuoran nga naghahambal sa aton nga may langit gid. Ang siling ni Kristo sa aton ginton-an, sinye sa mga tao, hindi kamo magsagi pangita sang pagkaon nga nagakadunot. Pangitaan ninyo ang pagkaon nga wala nagakadunot. Ano ini ang ginamin niya? Siya amo ang buhi nga tinapay nga wala nagakapanos, wala nagakadunot, kag sila niya, halin ako sa langit. Amo ina ang importante nga inyo nga pangitaon. Pangitaon ninyo, ako si Kristo. Hindi kay sagi lang kamo pangita sang pagkaon para sa inyong lawas, agod magbangkaranon iban pa. Kung ikaw estudyante, kung pamangkoton ka nga todo-todo kag eskwela, okay, agod nga makatapos ako, agod nga makaisweldo, makabakal balay, makabakal salakyan, makapangasawa, magpamata, kag ang akon kabataan, maayo ang pagpangabuhi. Ti kon amo lang ang tuyo nimo sa imong kabuhi, ang ginapangita mo, katulad nga pagkaon lang, nga nagakapanos. Ang labing importante amo nga pangitaon mo si Kristo samtang nga makita panimo siya. Kay kon maangkon nimo siya, katulad nga nakaangkon ikaw sang tinapay nga halin sa langit nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Mga utod, aton ini talupanggon. Bisan pa ang isa ka tawo makaangkon sang bug-os nga kalibutan. Amo ini ang ginahambal sa Bible sa Marcos 8:36. Siling sang Bible, ano ang makuha nimo? Ano ang kapuslanan? Bisan maangkon pa nimo ang bug-os nga kalibutan, kung madula ang imong kabuhi. Kung sa aton pa, kung madula man lang ang imong kalag, inang tanan nga pagkabutang, wala sing pulos, kung madula man lang sa aton ang aton kabuhi o kung ang aton kalag. Ano bala ang kapuslanan? Sang isa ka tao, bisan maangkon niya ang bugos ng kalibutan, kag madula ang iyang kabuhi. Para sa Ginoo, ang labing importante, amo ang eternal life. Kag maangkon lamang nimo ina, kung unahon nimo siya, kay naamo ang labing importante. Nang sunod naton nga makita diri, katulad si Kristo sang isa ka tinapay nga special. Special kay unas tanan, ang siling sa Bible wala nagakadunot, kag ang ikadua nga ato namit lang amo nga igning nga tinapay halin sa langit. Kag ang siling niya padre, kung tanaw nimo ang 48 pakadto sa 51, nagasiling diri si Kristo nga siya amo ang tinapay nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Okay? Kung sa aton pa superior siya sa tanan nga mga tinapay. Ang tinapay nga makaon naton para sa aton lawas, ginakaon na naton era para mabusog kita, pero niya special kay hindi lamang nga mabusog kita agud mabuhi,
kundi makaangkon kita sa ginasiling niya kabuhi nga wala sing katapusan. Kabalo ka nga ginahambal ni Kristo, kay man ay ginahambalan sini itong mga tao nga nagasunod-sunod sa iya agod makakaon. Kag ginkumparar na din ni Jesus Christ ang tinapay nga ginhatag sa Dios sa mga Israelinhon didto sa desierto. Sulod sa 40 ka tuig, grabe kalawig. Ginasagod sila sang Dios pagi sa paghatag sa ila sang tinapay nga tawag nila mana. Pero silin ni Jesus Christ mas superior ang tinapay. Nga siya ang tinapay nga nagaling sa langit. Kay siya nagahatag sang kabuhi nga wala sang katapusan. Silin ni Kristo sa mga katawhan niya, tan-awabla ninyo ang inyong mga katigulangan nakakaon sang mana, tinapay dito sa desierto, sulod sa 40 ka tuig. Ti 40 man lang ka tuig, pero siya ang tinapay nga amo subong ang ginpadala sang Dios sa inyo, nga amo siya si Kristo, hindi lamang agod nga mabusog kag mabuhi kamo, kundi ini nga tinapay nga amo siya si Kristo nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. So, ini nga tinapay hinahambal niya dire, espirituhanong tinapay, mas superior kaysa tong mana nga ginkaon sang ila mga katigulangan. Kay ini nga tinapay nagahatag iya sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kakunaton padayonon ang ini nga kapitulo sang 6 sang John, ginhambal niya sa aton sa 37 kag 40 nga ginhambal ni Kristo ini sa ila sang una, kag ining mga pulong para man sa aton. Siling ni Kristo ini nga tinapay ko sa aton pa siya ang buhi nga tinapay nga nagahatag sang kabuhi para sa tanan. Adto iyang tinapay dito sa desierto para lang to sa mga katawhan nga Israelinon. Pero ini nga tinapay nga amo si Kristo, ang buhi nga tinapay nga galing sa langit para sa tanan nga mga tao. Wala limit, para sa tanan. Amo ini ginahambal sang Bible kung aton nga basahon ang John 6:37 kag 40. Ang siling niya amo ini, ang bisan sino nga magdangop sa akon, silin ni Jesus Christ, hindi niya pagisikway. Pamalandungi bala ang pulong, bisan sino. Wala pili. Kung may tao man sa sininga kalibutan nga hindi makaangkon sang eternal life o kung kaluwasan siyang kalag, inatungod kay wala siya magdangop kay Kristo. Pero ang pulong dire para sa aton tanan, wala pili, kay ang gingamit niya ang bisan sino nga magdangop sa iya, hindi niya gid pagisikway. Amo man ini ginhambal sang John 3:16. Hindi wala amo nang na memorya naton nga nagasiling ang John 3:16, kay ginigugma sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iyang bugtong anak, agod nga ang bisan sino nga tuo sa iya hindi madula kundi makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ara gyapon na ang pulong bisan sino, bisan di ikaw makadto nga bahin sang kasulatan, ang Dios nagatudlo nga wala siya sing pinilian kag ginapalabi. Ang tanan pwede makaangkon sang kaluwasan, ang bisan sino nga magtuo sa iya, ang bisan sino nga magdangop siya, hindi niya pagisikway, kundi atagan niya sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ano pa gid ang makita naton sa John 6:40? Ang ginahambal naman niya diri amo ini, ang tanan, ari ang pulong, ang sa ibabaw ya ang bisan sino. Ang sa idalom niya nagsiling, ang tanan nga makakita kag magtuo kay Kristo maluwas kag banhawon ko siya
sa katapusan nga adlaw. Dua ang ginambar nila, kaluwasan kag pagkabanhaw. Siling sang Bible, siya ang buhi nga tinapay, ang magkakaon kung sa aton pa ang magatuo, sina nga tinapay nga amo si Kristo, maluwas. Tapos ang supon, banhawon ko siya sa katapusan nga adlaw. May pagkabanhaw sang tanan nga mga tuo nga mga tao nga nagkalamatay nga nagatuo kay Kristo. Amo ini ang matag nga ginhambal ni Jesus Christ. Siling niya, ako ang kamatuoran, ako ang kabuhi. Ang nagatuo sa akon siling ni Kristo, bisan mapatay, mabuhi siya, mabanhaw siya. San o banhaon? Sa tion nga magakari si Kristo liwat sa sining kalibutan. Amo inang hambal niya, sa katapusan nga adlaw, banhaw niya ang tanan nga nagkalamatay nga may pagtuo kay Jesus Christ. So wala siya nagapili. Nung tingbo nimo ini, nagsiling siya, bisan sino, kagsiling niya ang tanan nga magdangop siya, nga magtuo siya, hatagan niya sing eternal life, kag banhaw niya sa katapusan nga adlaw. Okay, magatakop kita sa siningation. Tungod kay si Kristo, sa sining nga mga verses, nga ginsiling nakon nga kung okay sa inyo, may panahon kamo, basahan nyo tanan ang chapter 6, kay makita niyo ang matutod nga kaundan nga aton ginambalan karon. Siling ni Kristo sa ila, kay ginasulit-sulit ni sa mga verses, nga ginasiling ni Jesus Christ, ako amo ang buhi nga tinapay nagaling sa langit, kapilan na di kin sulit. Kunin mo basahon. Kagang siling ni Kristo sa ila, kagamo ning mabugat nga mga pulong. Siling ni Kristo, ako ang buhi nga tinapay nga nagaling sa langit. Ang magakaon sang akon unod, kag magainom sang akon dugo, may kabuhi nga wala sing katapusan. Amo ina ang pinakabugat nga ginhambal ni Kristo sa ila nga wala nila nahangpan. Naggumod-gumod ini mga tao, sino ini mga tao, yato nagasunod-sunod kay Kristo, nga nagasunod lamang sila agod makakaon, pero wala sila nagsunod-sunod kay Kristo agod nga mag-alagad kag isurinde nilang ila kabuhi sa iya, wala, pagkaon lang ang ilag na sunod-sunod dito. Paghambal ni Kristo sini, wala sila kaintindi, naggumod-gumod sila, ang siling nila sa ilang kagalingon, naghambalanay sila sa ilang mga upod. Nya hindi bala ini si Jesus, ang anak ni Jose kag ni Mary, ni Maria, kilala naton siya. May mga utod pa ganit siya nga lalaki, may mga utod na sila nga mga babae. Naggulumoron sila, wala sila kaintindi. Tungod kay wala sila kaintindi, sing ginhambal ni Kristo, nagtalikod sila kag nagbiya kay Kristo. Okay mga utod, sa sining kalibutan, madamo kita sa mga bagay nga hindi naton mahangpan. Kung may mga bagay nga hindi naton mahangpan, hindi maayo nga biyaan naton ang Dios. Dapat magpalapit pagid kita sa Dios agud nga makaintindi kita. Hindi nga talikdan naton siya kay wala naton nahangpan mga bagay nga nagkalatabo sa aton mga kabuhi. Kung sa bagay, mayara magani nga mga istorya nga daw medyo istorya lang sa mga katawan sa gadigad sang dalan. Kagini nga istorya daw ay masulbar halin sa una, ang pamangkot nila kung mag-istorya, anay sila. Diin ang una, ang itlog o kung manok, halin pa na sa una nga lalis nila, wala pa ina masulbar kung diin ang una, ang itlog bala o kung ang manok. So may problema, kaya sila nila ang itlog galing sa manok, nila hindi, ang manok na galing sa itlog. So balik-balik ng istorya, wala na hangpan, itlog lang manok, wala na nainsindihan sa tao. So ang nagkalatabo sa imo kag sa akon, may mga butang nga hindi naton maintindihan. Kung may bagay nga wala mo maintindihan, dapat ina makatulod sa imo sa pagpalapit sa Dios agod ngay nang wala mo mahangpan mo kung hindi subong mahangpan mo na dito sa langit.
pamangkuta si Jesus Christ kung magkitanay na kamo dito kay wala naton maintindihan. So wala nagakabagay ngamon may problema kadto nga hindi naton maangpan, talikda naton ini, talikda naton ang Dios. Ini nga mga tao nagbiya kay Kristo. Kag si Kristo nagtan-aw sa iyang mga followers sumulunod nga nabilin. Ining nabilin ang isa dito si San Pedro. Nagtulok si Kristo sa ila nga nabilin dito. Sili ni Kristo, te, magabiya man bala kamo sa akon? Kay ang iban tuya nagbiya na, naghambal si San Pedro. Sili ni San Pedro, Ginoo, kung kami magtalikod kag magbiya sa imo, diin kami makadto. Yara sa imo ang pulong nga naghatag sang kabuhi. So may nagtalikod, kag mayara man nga nabilin. Ang masiling naton amo ini, nga ang piki nga mga tao nga nagsunod kay Kristo, nagbiya kay piki. Ang mga genuine nga sumulunod ni Kristo, nabilin. Kay sila nakatalupangod nga si Kristo lamang amo ang may pulong nga makahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Mga kautoran, aton ini pamalandungan sa sulod sang aton kaugalingon. Kag pamangkuton naton ang aton kaugalingon subong. Ano tutuod bala ako nga sumulunod ni Kristo? Kung ang sabat nimo oo, dapat parehas ikaw kag ako kay San Pedro. Hindi kita magbiya sa Dios sa bisan anong kahimtang sang aton kabuhi kag pagpangabuhi. Kay nakahibalo kita nga ang kabuhi nga nagahatag, ang pulong nga nagahatag sa aton sang kabuhi, yara lamang kay Kristo. Ang aton paglaom, yara kay Kristo sungod kay siya ang makahatag sa aton sang kaluwasan, kag siya amo ang sarang makabanhaw sa aton sa tion sa iyang pagbalik liwat sa sininga kalibutan. Ang ginasiling sang Bible nga magakaon kag magainom siyang dugo, may kabuhi nga wala sing katapusan. Ang gusto isiling sini ni Kristo amini, ang iyang unod amo nang lawas niya ginlansang sa krus. Ang iyang hamili nga dugo nga nagwa siyang lawas sa tion nga ginlansang siya, amoy ina ang hamili nga dugo nga makatinlo sang tanan naton nga mga kalapasan. Ang siling sang Bible, kung wala sang pagpatubod sang hamili nga dugo ni Kristo dito sa krus, wala sing kapatawaran ang aton mga sala. Ang Bible nagpadayon sa paghambal. Siling niya, wala bala kamo kahibalo nga kamo ginbakal sang isa ka bili, kag ina nga bili amo ang hamili nga dugo ni Kristo. Wala kamo ginbakal o kung ginbayran sang pilak o kung bulawan, kundi ginbayran kamo sang hamili nga dugo ni Kristo. So aton ina saligan, aton ina tuuhan nga si Kristo napatay kag nagpatubod siyang hamili nga dugo, agod nga matigayon ang kaluwasan sang aton mga kalag. Ang pagkaon kag pag-inom sa iyang dugo, nagakulugan nga buksan naton ang aton kabuhi, magtuo kita, hinulsulan naton ang aton mga sala, kag batunon ta siya sulod sa aton nga kasing-kasing. Katulad nga ginkaon kag giinom nimo ang iya hamili nga dugo. Sa katapusan, isurrender ang imong kabuhi sa Ginoo. Karon dayon, naghambal siya ang tanan nga magdangop sa iya pagi sa pagtuo. Hindi gid niya pagisikway, kundi hatagan niya sang kabuhi nga wala sing katapusan. Madamong salamat.
Kamay nga ang Dios magapadayon sa pagpagkamayo sang aton mga kabuhi.